sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time. Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 17 na bulan sang Oktubre tuig 2020. 69 ka adlaw na lang, Pasko na, 76 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo para karon nga adlaw Sabado. Pero unahon ko iniho, kay magasugod sa pagpanagtag sang ayuda ang Aksyon Radio Bacolod, Oktubre 19, sa Lunes na. So pamati, gid, gusto mo makabaton 500 pesos nga cash? Gusto mo makabaton ayuda? Sining Vermont, basi ikaw na ang isa sa magadaog 500 pesos nga cash kada adlaw. Ang Aksyon Radio Bacolod, adlaw-adlaw magapanagtag sangsap sa tanan nga maukod nga tagpalamati. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Pamati, mayo kay masugod ni kita sa Lunes. Sino makaintra? Tanan nga pumuluyo sang syudad sa Bacolod, ilabi na sa maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod, pinaagi sa Transistor Radio. Paano ka makaintra? Sumugod, Oktubre 14, na ligato nga Miyerkules, nagabaton na Aksyon Radio Bacolod sa mga entry paagi sa text. Ipadala sa numero 0963-219-8066 ang masunod. Ngalan mo, edad mo, address, contact number. Kumplituho na ang detalye nga ginapangayo agod, mabalidate ang imo entry. Adlaw-adlaw magpamati sa programa sang Aksyon Radio Bacolod. Diri ang importante ni, pamati kagid adlaw-adlaw. Nga paano mo mahibalan nga nagdaog ka? Sa kada adlaw magarapol ang mga tagdaog sang on-air sa Aksyon Radio Bacolod. Amo na siling ko siguraduhon nga nagamonitor kagid sa Aksyon Radio. Pagkatapos kinanglan kilalahon mo. Ano oras? Kilalahon mo ang anchorman o kung nagapungko nga nagaprograma, reporter sang Aksyon Radio Bacolod. Kung tawgan ka. Primero nga tawag, kung hindi ka makasabat. Ikadua, hindi ka pagid makasabat. Ikatatlo, tagaan ka pagid kay gayunan. Kag kung hindi ka makasabat, magabunot liwat ang Aksyon Radio Bacolod sang panibag-o nga tagdaog. Kinanglan, alerto ka. Abierto gipirmi ang komunikasyon. Pagtawag palang tabat kadayon. Are, paano mo makuha ang premyo mo?
ipadala ang 500 pesos nga cash pinaagi sa remittance center. Maklaim ang premyo isa ka adlaw matapos malawagan kag nakumpirmar ang entry. Siling ko, magasugod sa pagpanagtag sa ayuda ang Aksyon Radio Bacolod Oktubre 19 sa Lunes na. Klaro? Para makaintra, 500 is 500 adlaw-adlaw pagi sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor.
Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan. Philippine Standard Time, lasais 42 na. Sigurado ako kapag luto kamo subong sa kusina, may maayo ako nga suistyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 43. Aryo, mayong balita sa mga merkado. Sang Oktubre 15, may ara executive order nga ginpirmahan ni Mayor Leonardia. Ano ini siya? Ang pagkakas sang lockdown kung Domingo sa 3 ka mga mayor nga merkado. Executive Order number 68. Anong ginbasihan? Bangod sang ginpatigayon kadumdum kamo atong surveillance COVID testing nga nangin kontrobersyal pa kay daw sinakyan sang pila ka mga politiko, inarangkada, ginbaliskad ang balita, ginpatalang ang mga vendor, pero nagmadinalagon kay paragid sa kabilugan para sa safety sang vendor, safety sang bumalakal, safety sang tagsa kapamilya. Amo ina nga nagmadinalagon among swab testing. Bangod sini, ang alkalde sang syudad sa Bacolod, amo ini ang ginbasihan. Kag nagpangako na saad sa mando ehekutibo nga magkapadayon na pagpaninlo, disinfection sa lasambit ka merkado, Sabado o kun Domingo man. Sambot silingon, abierto ang 3 ka merkado kun Domingo na. Makabaligya na kamo, makapangumpra man kami, kag makapanindahan man kami. Mayo no? Mayo nga balita. Are pagid, isa ka mayo nga balita. Nagsulat pagid si Mayor Bing Leonardia sa Department of Health kay Tiglicom Francisco Duque III, pagi kay Interior Undersecretary Ipimaco Dinsing III. Ano ini ang sulat sang alkalde
nagapangabay, ipaidalom na sa Modified General Community Quarantine ang Bacolod, epektibo Oktubre 16, bangod sa pagsarurot sang kaso sang COVID-19. Mga maayong balita, ambot silingon, kumanaog kita sa Modified General Community Quarantine, daw medyo libre-libre na kita nga magguwa-guwa sa tunpuluyan, pulo pamasyar sa mall, pulo pangumpra sa tionas palaabuton nga Disyembre, pulo pangapi it iban pa. Daw manami, no? Daw ang buot silingon blad na medyo nauluumpawan kita sa patig naton sining COVID-19. Pila kabulan na napabukot ka, hidlaw-hidlaw man nga makagwa. Kag importante, bukas ang negosyo, importante, masirkulariwat ang kwarta diri sa syudad sa Bacolod. Abrihan mong mall, abrihan mong kapihan, abrihan mo mga barbershops, abrihan mo ang mga salon kag iban pa. Abrihan mo mga kalanan, mga gagbay nga negosyo. Amot silingon, amat-amat makatibawas, magsirkular ang kwarta, mabatak-batak ang ekonomiya dire sa syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51 na. DTX 500, hindi pagkalimtan. Philippine Standard Time, lasay 52. Enjoy gapalakpak ang mga empleyado, bangod. Kinahanglan ang 13th month pay ihatagid. Wala sing isulay, kay ara na ina na apid sa aton sini kasuguan nga dapat ihatagid sa mga empleyado ang 13th month pay hindi maglapaw Disyembre 24. Ang pangabay, sining micro kag iban nga mga nabigado, sabat nila sa palayag sang Department of Labor nga kinanglan hindi gid pagkalimtan, obligado gid nga magatag 13th month pay. Siling sa mga employer, iban nga nabigado, iban nga naputo tikoy, bangod sang COVID-19, okay, mahatag kami 13th month pay, pero pahulamon kami dapat sang gobyerno. Palunon kami sang gobyerno para ibayad namon sa 13th month pay. Amuning sabat sang pila naton ka mga negosyante man damo na purdoy, badamo ang nagsira, temporaryo kag permanente. Nya okay. Wala gid problema, hatag kami 13th month pay, pero gaayo kami sa gobyerno. Aber, pahulama kami, paluna kami kwarta para may inugbayad kami sa 13th month pay. Ano ang say sa gobyerno? Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig,
detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Nagtauhay ng Kamara, aprobado na sa third reading ang budget sa tuig 2021. Nagtutaway na kung si Congressman Greg Gasataya pa, niya daw tayuyo na ang pagpinungkuan ay nagtaway na pagkatapos ng drama kag Sarswila sa tunga ni Velasco kag sumuman ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Himayo man na. Siling ni Congressman Greg Gasataya dako man nagbintaha sa Bacolod nun kay nagapungko gihapon siya bilang Vice Chairman sang Committee on Appropriation. Timapos mangita kwarta para sa mga proyekto dire sa siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58 na. Happy birthday lang kay Mark Chua. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat nagadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.